Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Dismissal order ang ginmando sa ombudsman batok sa kay Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa. Punong barangay nagsiling nga dismiss na kuno ang amo nga kaso. May report si Nico Delfin. Ginpakita ni Candido John Medalla ang ginguba nga pader sa ginpatuman sa opisyales sa Barangay Tangub ang clearing operation batok sa mga illegal structures Agosto sang 2019. Nalakip man sa ginguba ang dingding sang puluyan sang ginpaistar nga caretaker sang pamilya Medalla sa compound. Naninduga ng anay manunudlo nga kabahin pa sa ila propiedad ang ginguba nga pader amo nga nagpasaka siya sang reklamo batok kay punong Barangay Noli Villarosa kag kagawad Raimundo Pendon. Ito dlo beser din ang ginbakbak. So dira asta. Sang Setyembre 13, 2022, nagpagwasang mando si Jane Aguilar, Acting Ombudsman for the Visayas, nga nagadismiss sa serbisyo kay Villarosa tungod sang kaso nga simple misconduct. Justice is done. Although I doubted na ang justice is elusive kay nga kadugay. Napatay nang si sister ko. Abi wala nila ginungtatan kung wala maguyog-guyog na matumba. Si Pendon ang ginpapanauga naman sang 90-day suspension. Nagwa nga pangaduwa na kabeses nga napasakaan sang kaso kag napamatbatan niya guilty ang punong barangay. Resulta nga nalakip sa desisyon sang ombudsman ang perpetual disqualification from holding public office kag iban pa. Una nga nasuspend si Villarosa sa sulod sang 3 ka bulan sang ginreklamo siya ni Kagawad Dindo Amadeo tungod sang pagpanumbag. I don't want that history repeat itself. Sige, kunan nyo da. And history will repeat. Pero para kay Villarosa, himo-himo na lang ang mga ini batok sa iya. Bangod na dismiss naman ang mga napasaka nga reklamo ni Medalla batok sa iya. Wala man probable cause. Wala man kami di nagkuba sa balay. Wala man kami na iya. Kung nagkuba kami na iya kay. Aning September 13, 2022 nga Nabaton order, mo na yan. nabaton mo na ni. Oo. Anong ginhimo mo? Reprimanded lang nang nabutang na to ya reprimanded. Gin-dismiss na sa ombudsman. Kaya ginimo na nila. Ginsiling sang kapitan nga nakafile na siya sang motion for reconsideration kag may natalana na nga hearing angot sa mga kaso sa Regional Trial Court. Ginpanginwala naman ini ni Medalla nga nagalaom nga mapatuman na gilayon sang Department of the Interior and Local Government ang dismissal order batok sa barangay officials. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.